kung mabatian naton ang malain nga nadangtan sang mga tawo, hindi malikawan nga magpamangkot kita kaangay sa mga tawo sa Ebanghelyo. Sino ayhan ang nakasala? Si Jesus wala nagasiling nga ang kadimalasan silot sang Dios. Kayuhan lang ang ginahandom sang Ginoo. Apang sa pagkamatuod, ang kabuhi puno sa mga hitabo nga dili mahangpan. Hindi kita makapreparar sa tanan nga mga butang kag tion. Gani ginaagda kita sang ebanghelyo nga magpangabuhi sing maayo kag maghinulsol sang aton mga sala. Agud nga maatubang naton ang tanan nga hitabo sing may matinlo nga tagipusoon. Ang aton celebrante amo si Reverend Father Titus Prudente. Panig magtindog ang tanan. Sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sang aton Ginoong Kristo, ang pugma sang Dios nga Amay, kag ang paghiupo sang Espiritu Santo, yara unta sa inyo tanan. Kag yara man sa imo. Kanami isang inyo nga entrance
Pero why kamo kaintindi. Halin pa sa Latin ina, Entruebo ad altare Dei. Kari kita sa altar sang Dios. Entruebo. Tamo? Kay balaan mo ang Jerusalem sa ibabaw sang ginatawag naton nga bukid. Ti kung magpanawag gani ang Dios, ti amo ina ang ginahambal niya sa Salmo. Entrebo ad altare Dei. Kari kamo magtaklad kita sa bukid sang Ginoo sa Jerusalem kag magsimba. Ti ang aton iya mga ginaagda kita sang Dios sa pagpamati una sang pulong sang Dios kag ikadua sa pagbaton sang lawas kag dugo na ni Kristo kay ara na kita sa New Testament, no? Mo na nga ang inyo nga ginahambal, ang ginapangadi ninyo twice nga mo kina Entruebo ad altare Dei. Kung sayuron pa nga kita tanan kada misa nagataklad kita sa Jerusalem kag mangin bag-o ini nga Jerusalem, the New Jerusalem nga kung sa diin ginahiwat permi ang ginatawag sakripisyo sang santos nga misa. Okay? Para nga maintindihan ninyo, ka ma-appreciate ninyo ang simbahan, hindi lang tungod kay Kwaresma, subong naghahambal ang aton, kag naghahambal si Sir Entruebo ad altare Dei. Sa sinikarong na santos nga misa, itingbo nato ng aton nga mga katuyuan, wa sa mga ginpangbasa ni Sir, kay na, kag ipangadi naton si Elijah K. So, 13 years old na siya na Elijah K. Na uya-uya pa siya, dalaga na siya. Ti karon pangamuyo na to ngayon bata, magtubo, maghamtong, upod sa iban nga mga naga-celebrar sang ilakadlawan sa sining bulan, pagtapos karon sang santos nga misa, bendisyonan ko kamo. Ha? Ang mga naga-celebrar sang ila birthday sa subong nga bulan, umpisa subong nga bulan, kung ako ang nagamisa diri, no? Te ang dumdumon yung sino ang nagaselebrar sang ilang birthday, kag sang mga ilang anibersaryo sa kasal, no? Kay kita tanan ginhambal sa mahal nga Ginoo karon sa ebanghelyo, mga kahoy nga higera. Ang pamangkuton nato ng aton kagalingon, nagaproducer bla kita sang insakto nga prutas sang kahoy sang higera. Katulad nina sang kahoy sang mangga. Kung way gani nagapamunga ang mangga, ti ambal sang Ginoo tapson idapong sa kalayo sa impyerno. Ti kung hindi ka mo magpamunga, no, kadamo sa inyo diri sa San Rafael nga way nagapamunga. Ti ginatagaan tina sila sang second chance, third chance, fourth chance, pero hindi ina siya limitless. Limited lang ina siya hasta nga mapatay kamo. Ginatagaan kita sang Ginoo sang tsansa. Kag sa ini nga kay gayunan Entruebo ad altare Dei, kay gayunan naton ina kag tsansa nga ginahatag sang Dios sa aton. Kilalaw nato karon ang aton mga sala, agud nga mangintakos kita sa paghiwat sining santos nga sakripisyo sang misa. Tanan, nagakonfesar ako sa Dios nga makagagawom sang tanan kag sa inyong mga utod, kay nakasala ako nga tuod sa una-una, sa pulong, sa buhat, kag sa bagpatumbaya. Sa akon sala, sa akon dako nga tuod nga sala, busa nagaampo ako kay Santa Maria Birhen gihapon, sa tanan nga mga angeles kag mga santos, kag sa inyong mga utod, igampo ninyo ako sa aton Ginoong Dios. Kabahay nga maluoy sa aton ang Dios nga makagagawom sang tanan, kag sa napatawad ng aton mga sala, tuytuyan kita niya padulong sa kabuhi nga walay katapusan. Amen.
Mga muyo kita nga magsalig kita sa pagigugma sang Dios, agon makapamunga kita sing dagaya para sa ginarian sang langit, kag paagi sa iya kabakod, madaog naton ang aton tawhanon nga kaluya. O Dios, ikaw ang ginalinan sang tanan nga kaluoy kag kaayo, imo ginapakita sa amon nga ang amon mga sala mapatawad paagi sa pagpuasa, sa pagpangamuyo, kag sa paghimo sa mga buhat sang kaluoy nga amo ang programa sang sini nga Kwaresma. Pamatii kami sing mahigugmaon samtang kami nagatuad sang amon mga kaluya nga tawhanon, kag kun kami ginabukatan sa pagkilala sang amon kasalanan, bayawa ang amon tagipuso no nauna balatyagon kalag kag konsyensya nga may pagsalig sa imo kaluoy kag paghigugma. Sa paghatag mo sang madamo nga mga tsansa sa amon kabuhi. Ginapangayo namon ini sa imo pagi kay Jesucristo, imo anak kag amon Ginoo nga nagakabuhi kag nagahari pod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo Dios sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Amen. Ang pagbasa gikan sa libro sang Exodo. Si Moises nagabantay sa mga karnero kag mga kanding sang iya ugangan nga lalaki nga si Jethro, ang pari sang Median. Gindala niya ang panong sa tabok sang disyerto kag nakaabot siya sa Horeb, ang bukid sang Dios. Ang anghel sang Ginoo nagpakita sa iya sa dagway sang nagadaba-daba nga kalayo sa tunga sang kahoy-kahoy. Gintanaw ni Moises ang kahoy-kahoy kag natalupangdan niya nga nagadabdab ini, pero wala ini masunog. Si Moises nagpanghuna-huna, mapalapit ako kag tanawon ining makatilingala nga butang, nga ining kahoy-kahoy indi masunog. Sang makita sang Ginoo nga nagapalapit siya, ang Dios nagtawag sa iya gikan sa tunga sang kahoy-kahoy nga nagasiling, Moises, Moises, kag nagsabat siya, yari ako. Ang Dios nagsiling, hindi kagid magpalapit. Ubaha ang imo mga sandalyas, kay ang duog nga imo ginatindugan balaan. Ako amo ang Dios sang imo amay, ang Dios ni Abraham, ang Dios ni Isaac, kag Dios ni Jacob. Gintabunan ni Moises ang iya guya, kay nahadlok siya sa pagtulok sa Dios. Dayon ang Ginoo nagsiling, nakita ko gid kung daw ano ang pagpintas sa akon mga tawo dito sa Ehipto. Nabatian ko ang batok sa mga Dayon ang Ginoo nagsiling, nakita ko gid kung daw ano ang pagpintas sa akon mga tawo dito sa Ehipto. Nabatian ko ang ila pagpangayo simbulig batok sa mga kabo nga nagapamintas sa ila. Huo, nahibaloan ko gid ang ila mga pag-antos. Nagpanaog ako sa pagluwas sa ila sa mga Ehiptohanon, kag sa pagpagwa sa ila sa amo nga duta. Pakadto sa isa kamaayo kag malapad nga duta. Maayo kag mapatubasan ini nga duta, kag karon ginapuy-an sa mga Kanaanhon, mga Ethanhon, mga Amornon, mga Peresnon, mga Hebhanon, kag mga Hebosnon. Si Moises nagsiling sa Dios,
Karon kung magkadto ako sa mga Israelinhon kag magsiling sa ila, ang Dios sang inyo mga ginikanan nagpadala sa akon sa inyo. Kag kung sila mamangkot sa akon, sino ang iyang ngalan? Ano bala ang isabat ko sa ila? Ang Dios nagsiling kay Moises, ako nga amo sa gihapon, kag nagsiling pagid siya, amo ini ang dapat mo isiling sa mga Israelinhon. Si amo ako nga nagpadala sa akon sa inyo. Ang Dios naghambaliwat kay Moises. Amo ini ang dapat mo isiling sa mga Israelinhon. Ang Ginoo, ang Dios ang inyong mga katigulangan, ang Dios ni Abraham, ang Dios ni Isaac, kag ang Dios ni Jacob, nagpadala sa akon sa inyo. Ini amo nga akong ngalan tubtub sa katubtuban. Ini amo ang itawag sa akon sa tanan nga palaabuton nga mga kaliwatan. Ang pulong sang Dios, Salamat sa Dios. ang Ginoo maluluyon kag mahigugmaon. Ang Ginoo maluluyon kag mahigugmaon. Dayawa ang Ginoo o kalagko, dayawa ang iya balaan nga ngalan, bugos ko nga tagipusoon. Dayawa ang Ginoo o kalagko, kag indi pagkalimti kung daw ano ang iya kaayo. Ang Ginoo maluluyon kag mahigugmaon. Ginapatawad niya ang tanan ko nga mga sala, kag ginaayon niya ang tanan ko nga mga balatian. Ginaluwas niya ako sa lulubngan, kag ginalikupan niya ako sang gugma kag kaluod. Ang Ginoo maluluyon kag mahigugmaon. Ang Ginoo nagahukom sa pag-apin sa mga ginapigos kag nagahatag sa ila sang ila mga kinamatarong. Ginsugid niya ang iya mga plano kay Moises kag ginpakita niya sa mga tawo sang Israel ang iya gamhanan nga mga buhat. Ang Ginoo maluluyon kag mahigugmaon. Ang Ginoo maluluyon kag mahigugmaon, indi madali mangakig. Kapuno sing mapinadayunon nga gugma, subong sang kataas sang langit sa ibabaw sang duta. Amuman kadako ang iya pagigugma sa mga nagatahod sa iya. Ang Ginoo maluluyon kag mahigugmaon. Ang pagbasa gikan sa nahauna nga sulat ni San Pablo nga apostol sa mga taga-Korinto. Mga utod, dapat ninyo dumdumon ang ginagihan sang aton mga ginikanan nga nagsunod kay Moises. Ginandungan sila sang panganod kag nagtabok sila nga wala na ano sa mapula nga dagat. Sa galom kag sa dagat ginbautisuhan sila subong nga mga sumulunod ni Moises. Tanan sila nagkaon sa amuman nga espirituhanon nga pagkaon, kag tanan sila naginom sa amuman nga espirituhanon nga ilimnon. Kay naginom sila sa sadtong espirituhanon nga bato nga nagupod sa ila, yadtong nga bato amo si Kristo. Pero ang Dios wala malipay sa kalabanan sa ila. Gani ang ila mga bangkay naglalapta sa disyerto. Karon, ini nga mga butang nga nahanabo, mga halimbawa sang pagpaandam sa aton nga indi kita maghandom sang malain nga mga butang subong sa ginhimo nila. Indi kita mo magkumod subong sang ginhimo sang iban sa ila, kay ginlaglag sila sang anghel nga manugpatay. Initanan nga mga butang na hanubo sa ila subong mga halimbawa para sa iban. Kag ini ginsulat subong nga paandam sa aton. Kay nagakabuhi kita sa panahon nga ang katapusan madali na lang magabot. Gani ang nangahuna-huna nga maligon ng iya pagtindog magamdam basi kon matumba siya. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Panig magtindog ang tanan.
Maghinulsol kamo siling sang Ginoo, kay malapit na ang ginharian sang langit. Hinluwas mo kami tungkol sa iyong krus. Hinluwas mo kami. Okay? Basta lang da. Ang Ginoo yara sa inyo. Kag yaraman sa Ang imo. pagbasa sang Santos nga Ebanghelyo suno kay San Lucas. Himaya sa imo o Ginoo. May mga tao nga nagsugid kay Jesus na anungod sa mga taga Galilea nga ginpapatay ni Pilato samtang nagadulot sila sang ilang mga halad sa Dios. Si Jesus nagsabat sa ila, tungod kay ini nga mga taga Galilea ginpamatay sa sini nga paagi, nagahuna-huna bala kamo nga labi sila ka makasasala sang sa iban nga mga taga Galilea. Hindi. Nagasiling ako sa inyo nga kung hindi kamo magbiya sa pagpakasala, mapatay man kamo, tanan, subong sa ila. Ano karon yadtong napulo kag 8 ka mga tawo sa Siloe nga napatay sang natumbahan sila sang tore. Naganauna-una bala kamo nga labi pa sila kalain sang tanan nga mga tawo nga nagapuyo sa Jerusalem? Hindi. Nagasiling ako sa inyo nga kung hindi man kamo magbiya sa pagpakasala, mapatay man kamo tanan, subong sang sa ila. Dason si Jesus nagsugid sa ila sining palaanggiran. May higera sa katamnan sang isa ka tawo. Ang tawo nagkadto sa pagpangita sing bunga sa sining nga higera. Pero wala gid siya sing may nakita nga bunga. Gani nagsiling siya sa iya manugtatap, abi dumduma 3 na katuig ang pagbalik-balik ko diri sa pagpangita sing bunga sa sini nga higera. Pero wala gid ako sing nakita nga bunga. Tapsan na lang ini. Nga magpadayon ini sa pagpanglamgod sang duta. Pero ang manugtatap nagsabat, amoy pabay ilang anay sa sini nga tuig. Kutkutan ko ang palibot sini kag abunuhan. Kung ini nga kahoy magpamunga sa madason nga tuig, ti maayo. Pero kung hindi gani, ipatapas mo na lang ini. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Pagdayaw sa imo o Ginoong Hesu Kristo. Maglingkod anay kita tanan kanami sang mga kalantahon ninyo nga ginpreparar para sa Kwaresma. Be palakpakin nyo man si Sir Irol. Wow, Ginoo. Ako nahidlaw man ako magkanta sila ang mga kanta. Kay balaan ko gid na. Tungod sang imo nga krus. Amoy na nga ang krus sentro sang aton nga pagsimba. Hindi niya service nga iya sa mga protestante. Ginatawag ini siya worship. Kita mo? Lain ang service, lain ang worship. Munang tandaan ninyo, ang worship ya, ang Jerusalem, bagpo nga Jerusalem, sa Book of Revelation, nagapanaog diri sa aton. Kag tanan sila nga mga gintugas ang Dios, lakip na ang Dios, ari nagaupod sa aton, hindi lang naton makita. Nakita nyo ang 9 choirs of angels? Oh. Ang 9 choirs of angels sa kapalibot dira sa aton.
No? Ang imong guardian angel nagapungko na dira sa kilid mo. Mo ganina nga hindi ka magsari ka, lisa-lisa ka mo, sini ka mag-istorya ka magkutso-kutso. Lamin na gid kung nagasermon ng pare. kay, way matagapati, no? Nga may gaba, may rise, may karma, nga tawag. Ang ebanghelyo mo na kayo na. Tandaan naton ina, kay may presensya sang Dios diri sa aton paagi sa sini nga kahoy sang krus. Kag paagi sa ginatawag naton nga doctrine of transubstantiation, may ara nga nagakatabo nga ang Dios nagakari diri, hindi na si Titos diri, si Jesus na iya ang naga-take over sa akon. Amoy na, kung nga magsiling siya, amoy ni ang akon lawas na ginatugyan para sa inyo. Hindi na si Tito sa nagambal. Ang mahal nga Ginoo na ina. Gani, ang tinapay, mangin lawas ni Kristo na. Substance, nagaagi bla, substance, lain ang iya substansya, lain ang substance niya. No? Amo man na ang kalis. Ti ginapatihan naton ina, let us go beyond. Kay amo ina ang ginhambal sa mahal nga Ginoo sa santos nga kasulatan. Ang mga utod naton nga protestante, ti hasta lang sila sa pulong sang Dios. Mabali lang sila dayon pagtapos ang wali nila dira. Ti mabakal lang sila sang soft drinks, coke abi, no? Kago pandisal, tapos amula na ipanagtag nila sa inyo, tapos sina, amo namang siling, amo ni ang akon lawas, ng ginatugyan para sa inyo. Te, waay na iya, sang substance. Kita nyo, amo ina ang ginatawag nila, service lang ina, sila ang ginahimo nila, services. No, may arang ang services. Karon, makato kita sa mga balasahon. Una, ano kag pila kabilog ang pangalan sang Dios? Pila kabilog ang pangalan sang Dios? 5. 5 na ang pangalan niya nga ginahatag sa mga Hudiyo, sa mga Jew, sa mga Ebreo. Kay ginluwa sila halin sa pagkaulipon sa Egypto. Kano abla kun mang ulipon ka sa una sa ngasinan, no? Nagabiti likod mo sa init mo, ala udot mo dito sang asin. Tapos baklon sa imo sang barato. Di ano ikaw? Ulipon ikaw. Slain ikaw. Kaya mo na ang natabo sa mga Egyptoano, sa mga Hudiyo, dito, Ebreo, dito sa mga Egyptohanon. Kagani nabatian sang Dios ang ilatingog. Karon ang pangalan sang Dios, siling ni Moises sa katapusan sang balasahon, nga ina, kung mag-abot ako dito sa ila, ano ang ihambal ko? Sino ang nagsugo sa akon? Amo inay ang matudtuod iya nga pangalan sang Dios nga hindi masambit sang mga Hudiyo. Ganigin isla nila sang 5 kabilog. Aser, I am who am. No, dito sa burning bush, nagpakita si Moises sa ibabaw sang Ehipto, sang Sinai. Kung ano ang pamangkot nila sa kung ano ang ihambal ko. Hambalon mo sila. Aser, no? I am who am. Huwag kita kapanawag sa Diyos naton nga mo sina. Kay ang ginpakilala sa mahal nga Ginoo sa aton, ni Jesus sa aton, nga ang Diyos nga ina, hindi lang aser, kundi Diyos nga may kugmaon, maluluyon, mapinatawaron, mapinalanggaon, nga tatay naton sa langit.
tatay. Wa niya? Ha? Pero, para sa mga Hudiyo, para hindi nila masambit ina, kay kung sambiton nila ina, daw nagalapas sila sang sugo sang Dios. Sugo sang Dios. Balaan mo ang napulo ka sugo sang Dios, ang tatlo nga first three nga ina, para ina sa ginatawag Diyos lang. First three, no? Hindi mo pag pangilanan ang ngalan sang Ginoo, ngay mo Dios. Wala ka mo sang Dios, luwas sa akon. Kag tumanan ninyo ang adlaw nga inugpahuway. Pagi sa pagsimba kapag kalawat, ginatawag ina siya reverence ninyo sa Dios. Pero ang last seven, halin sa fourth, kaapat, ikalima, ikaanom, kapito, kabalo, kasyam, kapulo, anong tawag sila sa ina? Sa ila, respeto. Respect. Pagtahod. Tamo, duha ang tuwag tanaton sa napulo kasugo sang Dios. Reverence and respect. Di lima ang pangalan sang Dios, amo na ang respect niya kag reverence sa mga Hudiyo nga ginatuman nila subong gingamit ina ni Brother Mike Velarde sa New Testament ya nga ginsulat ni San Juan nga apostol nga ebanghelista. Ti mo na nga tawag nyo nagakari diri ang Dios Gugma Community. Pero hindi mo nang pangalan sang Dios. Ang pangalan sang Dios is Elohim, Shaddai, Adonai, Yahweh. Na ang protestante nagtawag wa hindi Yahweh. Nagsala sila iya sa pagtawag nila sina Jehovah ang tawag nila. See? So, hindi na kamo magbai sa ilang. So, ilang sina, kay malawi kina nga katikesis ko para sa inyo sa buong gabi. Ang ginahambal ko lang diri is, tandaan ninyo nga ang Dios nga ina, nga ginpakilala sa mahal nga Ginoo, nga ginpakamatyan niya, no? Kaya mo nang gintawag na itong kay nang, tungod sang iya nga krus, ginluwas mo kami, tama? Ginluwas, tatlo ina ka tinaga mo, ginluwas, gintubos, ginhilway, tamo, ginhilway, liberation, redemption, and salvation. Inang tatlo ka theological terms, malawig pa na ispikar sa inyo. Mangkontento lang kamo nga may tatlo katinaga nga ginagamit ang simbahan sa mahal nga Ginoo. Ginluwas, ginhilway, kagintubos, redeemer, redemption, kung magdaog ka sa luto, o kung magdaog ka sa luto, dira, ano magtatawag sina, i-redeem mo ang tong kwarta nga to, pagi sa isa ka ticket, di ba? I-exchange mo ina siya, ari akong ticket to, pamatuod nga nagdaog ako. Kaya mo man ang ginpresentar sang Ginoo, no? Sa yawa, kay Satanas. Among ina nga mabaskog si Satanas kada kwaresma sa aton, nga magtentar. Sa na first Sunday, kita mo, tatlo ka temptasyon. Ang temptasyon hindi sala. Ang sala, dira, kung mag-give in ka sa temptasyon, for example, labi, temptaron ka sa isa ka lalaki dito, no? O kung ikaw ang matemtar sa iban nga lalaki, hindi na sala. Pero kung mag-give in siya sa imo, kag maghulid ka mga duwa, kag maghalukanay ka mo, kag mahimo ka mo sang isa ka aksyon nga hindi konforme sa sugo sang Dios, then sala na ina. Wa ninyo? Temptation is not a sin. When you give in to the temptation, then amo na ina nga makasala ikaw. Okay? So, sa sinang background ng inigugma ko mga kauturan, tandaan natin nila karon sa Ebanghelyo. Una,
Waay sing mirisi, waay sing gaba, waay sing karma. Waay kita nagapati. Nga may mirisi, may gaba, may karma. Ang mahal nga Ginoo, waay kapati. Ano karon siling niya? Ang ginpapatay ni Pilato nga ato. Kay may mga sala sila man-made ato. Nga pagpapatay, ti, mirisi nila to, gaba nila to, karma nila to. Hindi, siling sa Ginoo. Ano karon ang tong mga kay ang mga Galileans nga to, ang mga taga Galilea nga ini mga rebelde in sila sa Roma. Sa dalom sang ila nga bayo para sining ila akon bayo sa ila. May dalom sento, may mga pinuti sila. Tanan nga mga soldado nga mga Romanon, maribulto sila. Kunabi naghalad-halad sila sa mahal nga Ginoo. Tubuson mo kami, galing kay may isa nga nagtraidor sa ilang. Kundi tanan-tanan sila, ginbangkaw ka Ginoo espada sa mga Romanhon nga soldado. Gaba to, mirisi, man-made to. Ang hindi man-made kang natural, para sa paglupok sa bulkan. O kung pag tsunami, natural gaba man to sa nahulugan sang tore, siling sang Ginoo, hindi. Kina-emphasize ko sa inyo, hindi. Hindi na siya gaba, mirisi, o kon karma. Kay natural kag man-made nga mga butang. Why sing gaba, mirisi, kag karma sa aton. Ang isa na mga nagakatabo is warnings siya. Warnings. No? Na mo na ginambal sa mahal nga Ginoo kung hindi si kamo maginulsol, warning ato mo sa inyo. Nakita na gid ninyo nga natabo na hindi pa kamo maghinulsol. Ano ang tuyo sina dira? Kay hindi na pagbuot sang Dios nga mapatay sila. Ginihimo to sa kabubuto ni Pilato. Ginimo to yang natumba ang tore tungod sala ang paghimo nila sang tore ayhan. No, for example, maguba ng mga kondominium ni maabot ng diri sa aton sa San Rafael, ang mga taga San Rafael gingabaan, hindi. Hindi na iya pagbuot sang Dios. Ang pagbuot iya sang Dios nga maghinulsol kamo nga mga taga San Rafael. Labi ni gid ang pumuluyo diri kung tumbahan na kamo maglino kabe. Pag magtulumban yung mga kondominium, kag mga hotel diri sa aton, tapos kamo, kung malukpan kamo sang bumba diri, palukpan kamo diri sang bumba sang mga incheck, kay ginkontra nato ng mga incheck, palsundan lang kamo sang drones, no? Dala ang drones kana, may mga bumba ina nga dala, ano tong ginpamatay nila nga mga NPA dito sa Miagaw sa una, drones lang ato. Amo na naka-high-tech. Subong ngayon na kinanglan, kumbat ha. No? Di ano ang sina? Gaba, mirisi, hindi. Pero kung hindi kamo maghinulsol sa inyo kaugalingon, ka magpanumbalik sa Dios, matabo man ina sa inyo. Warning sang Ginoo. The second part is about kita tanan mga tinamnan sang Dios nga kahoy nga higera. Tanawa bala kung isang kon para sang way kita higera dire. No, kapin pagid San Rafael, way sang una sang higera dire. Way man sing kahoy nga nagatubo dira kay maalat mo asin. Pero kung magkanto ka dito, may mga paho, may mga mangga, may mga lumboy, may mga kahoy nga katulad sina. Di kita tanan mga higera nga gin tanom sang Dios. Kag ginatagaan niya kita sang madamo nga mga tsansa, tinuig-tuig na nga ginatag niya sa aton. Ang ano? Ti arag siling sang Dios. Tatlo na katuig nga balik-balik ko dire, way gid magpanubo ni kang magpamungahaw, tapsan na lang ini. Ang Diyos nga amay nagahambal,
Ang Dios nga anak si Ginoong Hesus nga naghatag sang iya kabuhi kay naluoy siya sa aton, nagahigugmagid siya sa aton, bay ilang amoy siling niya abunuhan ko ina. Ano ang abuno niya? Ara ang pulong niya ginabasa sa inyo. Gina-explicar ko pa gani. Tapos masiling naman ka muna, kadugay na ka, pare nga rin na. Oh, kaya ngawain na lang gindiretso na lang, istorya na. Kita mo? Kamu iya nagareklamo. Ginaabunuhan ka mo para magpamunga ka mo sang pulong sang Diyos nga ginabasa sa inyo, ngawain nyo kayo sa maintindihan. Ikaduha, ano ang abuno niya sa aton? Lawas kang dugo niya. Eucharistia. Kada Sabado sang gabi, tinatagaan ka mo sang tsansa sang Diyos para nga magtubo, maghantong, kang magpamunga ka mo. Tubo, hantong, pamunga. Pero, madamo sa mga higera, labi na diri sa San Rafael, pila lang kabilog diri ang luyag nga magpamunga. Pagi sa pagkaon niya, sang lawas, kapag inom sang dugo, sang aton mahal nga Ginoo. Damo, di sa pila ka adlaw na. Amo inaya ang kabubuton sang Dios sa aton. May mga tawo nga hindi sila luyag magpamunga, hindi sila luyag nga magtubo kag maghantong. Gusto lang nila nga sila tanan mangin ginatawag naton nga the parable of the fig tree is also about a person who merely lives and refuses to become useful for the kingdom of God. Nga matabo ang ginarian sang Dios diri sa San Rafael. Ano inang ginarian sang Dios? It is a kingdom of truth and light. It is a kingdom of holiness and grace. It is a kingdom of peace, justice, and love. It is a kingdom of truth and light. Tida mo sa aton gyapon kapati nga si Daddy Digong Waising Sala. Sobra pa kamo maghugsgar sa ICC. Daw ICC man kamo. Kita mo, ginbutang mo sa kamot mo ang ginatawag naton nga truth, kamatuuran, kagkabuhi. Tapos pangulyagan ka mo ni Tatay Digong. No? Pag gusto sila, kung gusto nila ako patyon, okay man na. Nami gani, pumartir kita. Pero ay sa kabalong, ang bilog ng Pilipinas, mainaway lang tungod sina sa iya. Sa mga ginpangimo niya. Damo sa mga, kadamo-damo sa mga ginpangimuan niyang ato, sobra sa 30,000 sa mga tao. Do you think nga atong mga tao nga ato, may merisi, may gaba, may karma, tungod kay adik sila? Palangga man sila sang Diyos Kung palangga si Digong sang Diyos, palangga man na to, mga ginpatay nga ato. Ngutani ito, tagaan sila sang tsansa. Di pero why sila maghatag sang tsansa? Ang Diyos yan naghatag sang tsansa. Hasta maguba, mabugto, ginawa mo, ihatag sang Diyos sa imo na. Limited man ang tsansa sang Diyos na ihatag niya sa aton. Pero may mga tao nga hindi sila luyag nga magtubo, kang maghantong, mapaukoy lang sila dira, hasta sila mapatay. Hindi sila magpatigayon sang pagtubo, paghantong, sang ginharian sang Diyos. Holiness and grace. Pila kabilog sa inyo ang diri nga eskwela sa elementary school naton sa San Rafael kag diri sa Tabukan kag dito sa Mulo Iloilo City High School ang ginpakumpisar, ginpaklawat, pag-abuno na. Agod nga magtubo kamo sa holiness and grace of God. Pero karon ginpakalawat sila, ginpakumpisar sila. Di na sila kung sa kada Sabado ari sila dire, waay. Daog yapon ang yawa. Kita mo?
gakarok, kakadlaw ang yawa, dira, kilid kag kilid, dira. Sige, pakumpisaran nyo, titos, Monsignor, akon managyapon sila sa 12 ka bulan sa isa ka tuig, taas sila tinerna sa grasya sang Dios kag holiness of God. 3 ka bulan, ang 9 ka bulan, akon siling sang yawa. Ako na sila, higtan ko mangyapon na sa liog, kakuyod-kuyodon sila, esklabo ko na sila. Tandain nyo, ay sabi nyo, kung ano lang kasatol ang Diyos sa sining panahon sang Kwaresma sa inyo. Last, let us remember that the time given is not limited. Kay ini nga ginharian sang Dios ang mga higera nga ini gina-expectar sang Dios nga magproducer sang mga prutas. Ano nga prutas? Suno iya sa aton nga katekesis may 12 hasta 15 ka mga prutas nga gina-expectar ang Dios, ilabi na gid sa mga nagapamati sang pulong sang Dios, kag ilabi na gid sa mga nagakalawat. Tandain nyo na, amo na gina-expectar sang Dios. Kay kung hindi ikaw magpamunga, tibala mo na ang matabo sa imo. Tapson na lang ikaw kag dapong to sa impyerno. Pero hindi ka magbasol sa Dios, kag gintagaan niya ka ang bilog mo nga kabuhi, gintagaan niya ka tsansa. Hindi mo mabasol ang Dios. Gintagaan niya ka tsansa. Tandaan nato na, prutas ang Espiritu Santo. Nakita mo? Ubuson ko lang inig, hindi. Itong santo nga lang. Ito nga lang, kaya balan mo, maagahan kita naman kung pan. Amo na yung katapusan. Ano nga prutas ang gina-expectar sang Diyos sa aton na fruits of the Holy Spirit? What are the fruits of the Holy Spirit? First is love. Nagahigog maanay bala ka mo diri sa inyo katilingban. Faith. Pagtuo. May arap babala nga pagtuo sa mga kabataan ninyo, tricycle driver ninyo, tidamo man mo ginpabunyagan. No, kada piyesta, kapabunyag ka mo sa bata nyo, pero ang pagbunyag hindi automatic. Kinahanglan ang pagtuo ngay na magtubo kag magpamunga. Joy, masinadyahon mamla ka mo, damo nga mga masinadyahon diri, damo nga mga nagangirit-ngirit na nabalaan ko lang, pero dito sa sulod sang karsel, hindi isang BGMP, kundi isang dito sang ara sa mga tiriringon. Nakadto ka blato sa ilang. No? Sabi mo, malipayog din na sila kay permis lang ang irit, permis lang kakadlaw. Hindi amo ina ang ginam-expectar sang Diyos. Peace, Pax, peace, 5 ang buod sa yuron niya. Malawig nga pagkabuhi, kabuhi sa kabuganaan, masana kabuas damlag, nasana kabuas damlag, katinaran, kakauswagan, para sa tanan. Hindi lang para sa ila nga may mga hotel, may kwarta, dira. Para sa inyo, ara ang pagidait, patience, pagpasensya, kindness, gentleness, faithfulness. Faithful ka mo sa isa kag isa, faithful ikaw sa Diyos. Faithfulness, longanimity. Longanimity, kita mo itong mga puti buhok sa likod, lawig na ilang pagkabuhi. Long kabuhi nila, longanimity is a gift kag fruits of the Holy Spirit. Benignity. Satol, benign. No? Kung may cancer ka magpatanaw kadira sa mediko so kung sa ano gani sir? No? Di may ara dira nga ang sang resulta mo
ikaw ukon benign. No, kita mo? Benignity. Next is continence. Continence, para sa mga celibacy, para sa amon nga mga pari. For example, continence, sige, tayo yon ang imo nga pagkapari, ang imo pagrosaryo, ang imo pagpangamuyo, o kon from time to time lang pinalagpat ng ikaw. No, hindi na ko magwautan sinadira. Purity, chastity, modesty, maski sa dress lang. No, mataw mga ginambal ko ba sa inyo? Kadto ko sa Sumart, sakay ako sa escalator, may duwagid ka bayi nga nagpakit-agaw gidra. Kung sige, okay. Ata ko sa inyo, ladies first. Duwagid sila nagagaw-agaw dito. Pagtangla ko mo sila sa escalator, kita ko buli nila. Why modesty ang ginahambal mo? Ang isa naga-short shorts lang, isa naga-boxer, ang isa ganun pananaw ko, dawal man nagapantini. Ay, Ginoo kung klase ni. Hindi talikod lang pare. Talikod ko yung mga sina. Nagsulod na karon sa mata ko, nagkadto na karon sa akon nga memory. Nagsulod na karon sa akon fantasy. Ginatimtar ako permi ba kung bahay lang. Buli niya nga kaitom-itom madakuron pa yun. Yan ang nasamin mo na. Kita mo, iway siya nagapamunga sang fruits of the Spirit kay modesty. Modesty na mo. Iway nakita sang virtud sang modesty. Iway nakita sang virtud sang virginity. Kay ang mga bayi naton, luwas siya sa mga maayo. No? Porsikir sila pareha sabi sa kay Saint Maria Goretti, Virgin and Martyr. No? Kaya mo ni mga prutas sang Espiritu Santo, mga inigugma ko mga utod, nga kabay pa ang taga San Rafael magpamunga sa sina. Agud to, nga hindi kamo pag-ipatapas sang Dios nga amay, kay nagaayo na ang iya nga manugtatap, ang mahal nga Ginoo, bay ilang anay amoy, no? Bay ilang anay abunuhan ko lang inikot-kutan ko palibot sang pulong sang Dios kag sang Eucharistia nga ini. Agud magpamunga sila sa virtue, theological virtues, 3, faith, hope, and charity. 4 cardinal virtues, 4, prudence, justice, temperance, fortitude. Okay? Makapamunga kamo ayhan sina, depende sa inyo. Kabay pa, nga makabati kamo sina, kang makapangtibanigayon nun ninyo, nga magpamunga sa tubangan sang Ginoo. Magtindog kita tanan, kang magbag-o sang aton nga pagtuo. Tanan, nagatuo ako sa Dios, amay nga makagawom sang tanan, magbubuhat sang langit kag sang duta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iyan na kambugtong nga aton Ginoo, nga ginpanamkon sa lalang sang Espiritu Santo, ginbunag ni Santa Maria Birhen, ginsakit sa suko ni Poncio Pilato, ginapatay sa krus, kananaog sa mga minatay, sa ikato kaadlaw, nabanaw siya nga nagalin sa mga minatay, kumayab sa lang mga langit, kanagalingkod sa tuos ang Diyos, nga amay, makagagawom sang tanan. Di ka dito, pagkakadipasaliwan sa paghukom, sa mga buhi ko sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa ginkakaupdan sa mga santos, sa kapatawaran sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, sa pagkabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Pangamuyo sa mga tumulo, mga muyo kita agod, makahalad kita sa Ginoo sang maayo nga mga bunga, sang aton nga pagpangabuhi bilang mga Kristiyanos, kag binunyagan. Kabay pa nga ang grasya, nga ginhatag sa aton, laminagid sa sining panahon, sang Kwaresma, mabalusan sang paghinulsol kag pagbag-o
sang aton nga kabuhi tuhoy sa pagpamunga bilang mga higera sang Dios. Aton nga isabat, Ginoo, tuy kami sa imo dalan. Tanan, Ginoo, tuytoy kami sa imo dalan. Kabay pa, nga ang mga kaparian, mangin ministro, sang kaluoy sa mga nagabalik sa Dios, paagi sa sakramento sa pagkompesar, mga muyo kita. Ginoo, tuytoy kami sa imo dalan. Kabay pa, nga ang mga katapo sang kriminal, nga mga organisasyon, maghinulsol ka magbalhin sang kabuhi. Kabay pa, nga mahangpan nila, nga ang gahom sang kwarta, hindi makalikaw sa ila sa hostisya sang Dios. Mga muyo kita. Ginoo, tuytoy kami sa imo dalan. Kabay pa, nga ang mga trahedya, kadimalasan, balatian, kag kalamidad sa kalibutan, magpahanumdum sa tanan nga ang kabuhi, kag ang kaayuhan, na sandig hindi lang sa gahom sang tao, apang labinagit sa gahom, kag pagbantay sang Ginoo. Mga muyo kita. Ginoo, tuytoy kami sa imo dalan. Kabay pa, nga hatagan sang kaayuhan ang mga masakiton, sang paghinulsol ang mga makasasala, sang kasanag ang nadulman, kag sang kabuhi nga dayon ang mga nagtaliwan. Mga muyo kita. Ginoo, tuytoy kami sa imo dalan. Kabay pa, nga sa tunga sa mga kabudlay kag mga pagtilaw, hindi kami madulaan sing pagsalig sa Ginoo. Kabay pa, nga maghimakas kami agad paagi sa eleksyon, magsugod kami sa pagbago sa mga dili matinlo kag dili maayo nga sistema sang politika, ekonomiya kag kultura. Mga muyo kita. Ginoo, tuytoy kami sa imo dalan. Diyos nga mo na may tatay namon sa langit kami kung maon maluluyon, pinatawaron. Tinduin man ang amon pagibuson no na una, kalag ka konsyensya, sang kahigko, sang sala. Itugot nga alagaran gid ka namon, pagi sa pagtuman sang imong buot kag pagigog maanay, agon nga magpamunga kami liwat, bilang mga higera nga gintanom, kag ginabunuhan sang mahal nga Ginoo. Ginapangayo namon ini sa imo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Ta maglingkod kita tanan, kamangupod sa kalantahon sa paghalad.
maayo kamo mga utod ako diningakon kag inyo sakripisyo. Mamutanong ta sang Dios amay nga magkagagahom sang tanan. Batunon ta sa ginawang sakripisyo sa imong mga kamot, sa kadayawat kami sa iyang ngalan, sa tunman kapuslanan, kaysa bugos niya nga Santa O Iglesia. Dios, paagi sining sakripisyo sang misa, kag sang pagpahauli, itugot nga kami, kag ining mga tawo nga nagapangayo sang kapatawaran sang amon mga sala, magtuon man sa pagpatawad sa isa kag isa, kag magpamunga sila suno sa imo kabubuton. Paagi kay Kristo nga amon Ginoo, Amen. ang Ginoo yara sa inyo, Kagyaraman sa ibayaw imo. ang inyo kasing-kasing. Nabayaw na namon sa Ginoo. Pasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Takus kag angay ki. Takos kag angay gidi ko kang mapuslanon sa amon kaluwasan nga sa gihapon kag sa tanan nga duwag magpasalamat kami sa imo Ginoo Santos nga amay gamhanan kag walay katapusan nga Dios pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Sang ang Ginoo wala magkaon sa sulod sang kapatan kaadlaw iyagin pakabalaan ini nga panahon sang pagbuasa ining Kwaresma pagi sa iya pagdaog sa santong manog ang yawa. Iya kami gintudloan sa pagpugong sang among tawhanon nga kailigbon, agod nga sa matinlo nga tagipusoon kag kalag, masaulog namon ang misteryo Pascual diri sa duta. Pagkasakit, pagkamatay, kag pagkabanhaw, amoy na ang misteryo Pascual. Kag madangat namon ang walay katapusan nga Paskwa dira sa langit. Gani upod sa mga angeles kag sa mga santos, nagaamba kami sing walay untat sang kalantawon sa imo imaya nga nagasiling. Pabilin nga nagatindog, santos ikaw nga todo Ginoo kag tuburan sa tanan nga pagkasantos. Gani padalang imo Espiritu Santo sa pagpasantos sining mga dulat, ako ni mahimo ini para sa amon nga lawas kag dugo sang amon Ginoong Hesukristo. Sa wala pa sa gintugyan sa kamatayon nga iyagin baton sing kinabubuton, iyagin kuha kagin pamiyak-piyak ang tinapay nga nagapasalamat sa imo. Kag iyay nigin panagtag sa iya mga gintuton-an nga nagasilig, magkuha kamo tanan kag magkaon sini. Kay ini among akong lawas nga igatugyan para sa inyong. Eloi, Eloi, lema sabachthani. Sumangman pagkatapos ang paniyapon niya ginko ang kalis nga nagapasalamat tiwat, kag iyay niging palibot sa iya mga gintuton-an nga nagasiling magkuha kamutanan kag mag-inom sa sining kalis. Kay niya mo ang kalis ang akong dugo, ang dugo sang bag-o kag walay katapusan nga kasugtanan ni gaula tungod sa inyo kag tungod sa tanan sa kapatawaran sa mga sala. Himuan ninyo ini sa akon handumanan. Diyos ko,
nga balagin patumbayaan mo ako. Ang misteryo sang pagtuo. Gani wamay amon ginahalad sa imo ini tinapay sang kabuhi, kag ining kalis sang kaluwasan. Sa bagsaulog namon sang andumanan sa pagkamatay kag pagkabanhaw sang imong anak ang ginatawag namon nga misteryo Pascual. Kay ini amo ang abuno namon. Nagapasalamat man kami sa imo kay imo kami ginkabig nga mga takos sa pag-atubang kag sa pag-alagad sa imo sa sining sakripisyo sang santos nga misa. Nagapakiluoy kami nga ang Espiritu Santo ang mga bunga niya sini kag ang iya nga mga regalo magpahiusa sa amon nga nagaambit sang lawas kag dugo ni Kristo sa pagkalawat sining pagkaon sang mga immortal o Ginoo dumduma ang imo simbahan sang mga imol, simbahan sang kubos, simbahan sa mga pamatanon kag kabataan nga nalapnag sa bugos nga kalibutan. Imbitasya sa pagigugma upod sa amon Santo Papa nga si Francisco, sa amon bag-o nga obispo nga si Midifil, sang Panimalay Bilyones, kag sa tanan nga mga kaparian. Dumdumaman ang imo mga kaanakan nga imong gintawagi kan sa sining kinabuhi, ang mga katigulangan namon nga nagtaliwan na. Ilabi na gid si ang Panimalay sang Pison, si Donato, paagi sa pagbunyag sa ilang, naiusa sila sa pagkamatay ni Kristo, itugot nga may usaman sila sa pagkabanhaw ni Kristo sa katapusan sang panahon. Dumdumaman ang mga sakop sining amon katilingban sang San Rafael nga nagtaliwan na kanagalaom nga mabanhaw man sila. Ilabi na gid man sang amon nga patron nga si San Isidro Labrador. Dumduma ang tanan nga nagkalamatay sa imo pagkaabian, bato na sila sa pagtanaw sang imo mahimayaon nga nabong dira sa ginarian. Kakaluoy man kami nga yari diri karon nga nakatambong nga mga higera nga mga buhi pa nga gintagaan mo sa mga tsansa. Huwag kami nagapati sa Gaba, sa Mirise, sa Karma, kundi sa imong kabubuton, ilabi na gid sa pagkinulsol sang amon kaugalingon, agod nga sa sining Kwaresma maambit man namon ng kabuhi nga wala sing katapusan. Magdayaw ka magimaya kami sa imo, ubod kay Santa Maria Birhen, Iloy sang Dios, ubod kay Senyor San Jose nga yabana, ubod sa mga apostoles, sa tanan nga mga santos kag mga angeles, ilabi na kay San Rafael kag kay San Isidro Labrador nga amon patron nga nagpahamuot sa imo paagi sa imong anak nga si Jesucristo. Paagi kay Kristo bud sa iya kadira sa iya ginahatag sa imo Dios sa may nga makagagawom sa kaisahan sa Espiritu Santo ang tanan nga dungog kag himaya sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Kantahon naton karon ang amay namon. Ay halan naton ang aton kaugalingon nga sa sining pag-abuno sang Dios sa aton sang iapulong sang lawas kadugo nga ikalawat naton kabay pa nga magpamunga kita sing dagaya para sa ginarian sang langit agod nga ang ginarian manginyari diri sa aton sa San Rafael.
sa mga sala namon. Siling nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kabili mo kami ipadaog sa mga panuloy. Hinunoo, luwason mo kami sa kalao. Luwason mo kami, Ginoo, sa tanan nga mga kalautan kag mga pagsulay sang yawa sa amon, natagi kami sa pagidait sa amon mga inadlaw. Buligi kami agud maluwas kami gihapon sa sala, sa yawa kag sa kalibutanon. Buligo na kami sa tanan namon nga mga palaligban pag-antos kalistanan katikudangon kag sa amon kaimulon samtang nakapaabot kami sinang bulan nga adlaw nga amon kinalauman nga makabalik ang Ginoo nga Jesucristo nga amon manluluwas hari kagukom. O Ginoong Jesucristo, ikaw nagsiling sa imo mga apostoles ang pagidait, kinabiling ko sa inyo nga akong pagidait, ginahata ko sa inyo, kay na sa ebanghelyo nabatian namon ikaw, o Ginoo, pabay ilang amoy, anay, kay kutkutan ko ini palibot, kag abunuhan, kag tanawon naton nga magpamunga sa sunod nga tuig. Hindi pagtanda ang amon mga sala, ang hindi namon pagpamunga, kundi ang pagtuo, siningin mong simbahan, sining mga binunyagan, sining mga higera, pagsunod sa imugin siling nga tagi man sila sang pagidait, pagiusa, sang bugay, sang Espiritu Santo, sa mga prutas, sini ikaw nga nagakabuhi ka nagahari sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan, Amen. ang pagidait, kag ang bunga sang Ginoo nga nag-abuno sa aton, yara gihapon sa inyo tanan. Kag yaraman sa imo. Mga utod, mga tagay kita sa paghidait. Paghidait, yara sa inyo tanan. Sabay pa kita nga nag-aambot sining naos kadugo sa aton Ginoong Jesucristo. Magdangat man tungod sini sa kabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Tugod nga ang akong pagkalawat sa iyo. Kami, O Ginoo, sing paghidait. Magpabilin nga nagatindog. Yari si Kristo ang kordero sang Dios nga nagawala sa mga sala sang kalibutan. Siya mismo amo ang naghambal sa aton amoy, nga amo ang mahal nga Ginoo, ang amay, nga babay ilang anay amoy, kay kutkutan ko ini, kag magabunuhan ko ini, kag
kabay pa nga magpamunga ining mga anak sang Dios. Yari karon ang Ginoo sa bayon sa tinapay kag bino nagaagda sa aton bilang abono sa aton kalag. Agud to nga kita magpamunga sing dagaya sa ginarian sang langit. Ginoo, dili ako takos nga magsulod ka sa akon puloy-an, hapangimit lang lamang sa kapulong, kag magaayo ang akon lawas kag kalag. Lawas ni Kristo magdulong ta sa aton sa kabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Ang dugo ni Kristo madulong ta sa aton sa kabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Handom sa akon tagi puson nga ikaw akon gid nga mabaton sa matuod mo nga presensya sa balan nga Eucharistia. Akang kun indikit matigayon, magkarika Jesus sa gihapon, ipagitugot nga sa imo mahamulan, manuluwas sang akon kalag.
Palig magtindog ang tunay. Ang bisan sino nga nagainom sa tubig sa akon, ihatag ginagid ang hindi nagid pag-uhawon. Siling sang Ginoo, kay ang tubig nga akon ihatag, mangin isang katuburan sang tubig, dira sa iya kaugalingon, nga nagaibwal padulong sa kabuhi nga dayon. Mga muyo kita, o Ginoo paagi sining tinapay kag bino, imo kami ginpakaon sang kalanon nga amo ang pasalig sang imo langit nun nga misteryo paskwal. Nagkag magpamunga kami, ginpatilaw na kami nga daan diri sa duta sang palaabuton nga himaya sang pagpamunga. Nagapakiluoy kami sa imo sing mapainubuson nga ang amon ginahikot sa sini nga misteryo paskwal. Ang pagkasakit, pagkamatay, kag pagkabanaw sang Ginoo mangin mabinungahon sa amon panghinawi kag pagtubo bilang mga anak sang Dios sa sining panahon sang Kwaresma. Kaagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Amen. Maglingkod kita tanan para sa mga pahibalo. Pagkatapos sini, may ara kita nga prayer of blessing sa mga birthday celebrators. No, adults kag children. Kay kung ako ang nagamisa diri sa inyo, ako ang mahatag sa inyo sa blessing para sa mga birthday celebrators. Sa sining palabuton, yung Marso 27, Webes nga adlaw, ang aton niya parokya magapatigayon sa Lenten Pilgrimage. So ganing schedule natin diri sa nambako na March 27, Webes nga adlaw. So magasugod ini alas 4 ang takna sa hapon. Aton pagabatunon ang lignom nga magagikan sa barangay Tabukan. Kag pagkatapos ina alas 4:30 sa hapon meron kita sang recollection. Kag mayaraman sang confession. And after sang recollection and confession magapatigayon sang Santos nga misa diri sa aton nga chapel. So ganito na ginaagdagid sa pag-upod sang Lenten pilgrimage sa atong parokya, pinaagi sa recollection, confession, kag pag-atin sa aton nga Santos nga misa. Kag subong man ang aton nga Via Cruces every Friday alas 6 ang takna sa hapon. Kag sa Domingo de Ramos, kag sa selebrasyon sa Semana Santa, wala kita diri sang misa sa aton nga chapel. Dito kita tanan makig-upod sa aton nga parokya. Hasta na sa Domingo de Pascua. So gani ang tanan ginaagdagid sa pag-upod sa mga selebrasyon naton para sa Semana Santa dito sa aton nga parokya. Ang aton nga Via Cruces sa Good Friday, instead nga diri kita sa aton nga palibot sumayara sang two-way penitential Via Cruces. So ang sa north side, magasugod dito sa may Hibawan Norte, kita diri sa may south side, mag-umpisa kita upod sa Barangay Bulilaw, San Rafael, Tabukan, Airport, kag Navais, diri kita magasugod sa may Plazuela. Ang stations, i-announce lang naton sa masunod nga mga schedule naton sa Santos nga misa diri. So gani sa liwat, ang aton nga Via Cruces, two-way penitential ini sumiyari diri sa aton sa may south side ay may raman dito sa may north side sang aton nga parokya. So ini para upod kita, unulupod kita, tingob kita sa pag sa ulog sang passion, death, and resurrection sa aton mahal nga Ginoo. Madamog inyong salamat. Napanawagan ko karon ang birthday celebrators kadi kamo diri sa tubangan sang altar kay baka bendisyonan ko kamo. Nina, go quick. Ang mga tigulang pagid. Ang mga tigulang sa subong bulan sang Marso. Dali diri. Diyaw ko na bendita.
Dali sa tubangan. Subong nga bulan sang Marso, kay sa Abriel naman ako, makakari diri sa inyo. Ti ang mga birthday celebrators sa bulan sang Marso, kinapangabay ko gid. Let us pray. Bayaw naton tuo nga kamot sa sining mga birthday celebrators. Let us pray. God of all creation, we offer you grateful praise for the gift of life. Hear the prayers of these your servants who recalls today the day of their birth and rejoices in your gifts of life and love, family and friends. Bless them with your presence and surround them with your love, that they may enjoy many happy years, all of them pleasing to you. We ask this through Christ our Lord. Amen. Blessing for children, loving God, you created all people of the world, and you know each of us by name. So we thank you, Lord, for the gift of life, for the birthday celebrators. Bless them with your love and friendship, that they may grow in wisdom, knowledge, and grace of God. May they love their families always and be faithful to their friends. Grant this through Christ our Lord. Amen. Let us now sing Happy Birthday. Ready? Sing some song. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagiraman sa imo. Magduko ka magpangayo sang bendisyon sang Dios o Ginoo dumalahi ang mga tagipusono na una balatyagon kalag sining imo mga tumluo kabay pa nga magpamunga sila sing dagaya para sa imo ginarian kag ihatag ang imo grasya sa imo mga alagad agon ni magpadayon sila sa pagigugma sa imo kag sa ilang isig katawo kag matuman nila ang kabugusan sang imong mga sugo. Ginapangayo namon ini sa imo pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Kagabay pa nga benisyonan kamo sang Dios nga makagagawom sang tanan, ang Amay, kagang Anak, kagang Espiritu Santo. Amen. Lakat kamo sa paggidait, kag magpamunga sing dagaya sa ginarian sang Dios, tapos ng aton santos nga misa. Salamat sa Diyos. Mayong gabi sa inyo tanan. May gabi man, Father.